serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Mayong hapon naman sa aton yung mga pinalangga ng mga tagpalamati nga nagatutok na from sign on to sign off sa mga programa man sang Aksyon Radyo Bacolod. Welcome sa panibagong edisyon sa programa This Is My Life. Kag sa subong nga hapon, mangin kaupod ninyo si Inday Ann. Talos temporaryo syempre sa regular man nga anchor woman, Tita Wilma Sugatong. Kamusta din ang aton nga mga ka-aksyon? Nagpahunay-hunay sa karon. Labi na gid sa mga kaumahan bala. Medyo mapaang sa karon ng tiyempo. Sa biyahe ko kagina, do ma-feel ko gid ang kainiton. Kainiton sang adlaw. Well, anyway, sa ibang dila naton nga mga ka-aksyon nga nakatutok naman. Standby lang dira kag continue lang sa pag-monitor man bantay sa pila naton karon ka mga i-share man nga information sa inyo. Dili lamang sa gihapon sa programa This Is My Life. Ba, naka-ready na ang aton nga mga ka-aksyon via Facebook Live. Nakatutok na. Sige, karon lang. Hulat-hulat lang. Siyempre, bukas naman ang amon nga tax hotline para sa inyo yang mga mensahe sa karon. Kag dala na dira ang inyo man nga mahatag nga advice. Pero kung medyo burubudlay gid, pwede man sa Facebook Live Pero antes, ari-ani ang aton nga tax hotline. 0963-757-0874. Sa liwat ang among text hotline 0963-757-0874. Unahon danay naton subong ang aton yang lakat sang panahon. Kay ang tail end sang frontal system base inubali actually sa report man niya ginpagwaya sang pag-asa. Ang tail end sang frontal system o kanang shoreline ay nag-apekto sa nasidlangan nga bahin sang northern Luzon. Ang northeast monsoon naman ang nag-apekto sa kabugusan sang northern Luzon. Diri sa Western Visayas, ang Negros Occidental particularly kag ang Bacolod batsyag sang may kagalumon or magalum iyang nga kalangitan nga may lapta-lapta man nga pagpanalithi bangod ina sa easterlies o kon localized thunderstorm. Ang babay o kanang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalot. Ang alas 6 just kay na sa ngaga so nagbutlak si Haring Adlaw kag magatunod ini mga alas 5:24 naman karon iya sa hapon. Ang temperatura yara nag-range sa 24 to 32 degrees Celsius. Sige sa mga ka-aksyon naton, standby lang dira ha. Ano wala mga dapat man naton nga bantayan sa subong iya nga hapon? Kung maghahatag karon si Inday Ann in relation ini siya sa lakat sang panahon okay nagpagwa diri sang report na ang National Disaster Risk Reduction and Management Council angot sa simbalang update kay reportedly may ara sang na-record nga isa ka napatay bangod sa Bagyo Auring. Pero may ari sang panibag-ong update ang NDRMC may 4 ka tawo nga na missing. Ina karon i-share ko man kung ano ang mga kabangdanan kung nga na missing ini sila kag may ara pagid sang reported nga may nagkalapilasan.
Kag syempre, ang update man naton sa bakuna, ang delivery sa COVID-19 na vaccine, kay malapit na lang ho, handa na kuno nga mag-deliver ang China sang ilaya 600,000 doses ng COVID-19 vaccine iya ini ka Sinovac. If ma-remember, ang Chinese government nag-promise ini nga mag-donate sa Pilipinas sang 600,000 doses sang ilaya nga Sinovac vaccine. So ini ang ginasaligan nga mag-aabot diri sa Pilipinas. Ang konsan o ina man ang aton iya nga bantayan. Alauna 42 na kita. Unahon naton ang update sining ginpagwa man nga datos sa NDRMC nga kung sa diin apat diri ka mga persona ho ang na-missing, ginreport nga na-missing sa Surigao del Sur matapos maglugdang ang ilaya sa kayan bangod sa Bagyo Auring. So sunod diri sa NDRMC sa karon nagapadayon ang ginahimo nga search and rescue operation agud nga mahimo nga makakit-an or possibility abi nga makit-an ining mga na-missing kaya para man nga mapaibalo syempre sa ilaya nga pamilya. Apang magluwas sa sining apat ka missing, may ara pagid sang na record iyang duha ka nagkalapilasan. Ini ang ginalakipan sang isa ka naigo sang kilat kag ang isa naigo ya sang sin. Kay syempre ang Bagyo Auring dod ang sining nga hangin masyado ka baskog, may tendency gid naglinupad ang atop ya sang balay, ti isa ni ka lalaki ho, naigo sang sin. Kag syempre sa na-mention ko man kagina, may isa ka na record nga napatay bangod iya sa Bagyo kag amo ni subong ang pinaka-latest nila nga update. Isa ang napatay, apat ang na-missing, kag may duha nga nagkalapilasan. Tungod ina sa Bagyo Auring. Angot naman iniya sa ginpalayag sang Chinese firm nga Sinovac nga handa na ini nga i-deliver or preparado na ara na kuno available na ang 600,000 doses sa COVID-19 vaccine nila nga idonar diri sa Pilipinas. Sunod diri kay Helen Yang, ila sa karon ginaasikaso ang delivery sang bakuna kag ginapaabot nga ang Pilipinas ang isa sa mga importante nga pungsod nga masuplayan sini. Ang Sinovac mag-aabot kun tani sang Pebrero o kun kahapon. Pero ini ang naatrasar kasunod nga subong lamang nga semana sa ginaprubahan sang FDA ang emergency use authorization sang Sinovac. That's why nga kung wala gani isang agad-agad ba lang nga pag approve kay gaagi pa ini sa mga proseso sa Food and Drug Administration dali sina ang mga bakuna hindi man makasulod gilayon or hindi man gilayon nga ma-deliver diri sa Pilipinas. Kay ina panigurado man sa aton government nga ma-secure nga ang kada bakuna nga magsulod sa aton diri or COVID-19 vaccine mabutang sa safety kag syempre ang kumpiyansa sa mga Pinoy mag-ara or mangin magtaas bala kay syempre ang mga Pinoy nadudla to sa issue ya sang isa pagid ka vaccine wala pa nilabot ang wala pa ni nag-exist ang COVID-19 nagka-problema na to sa isa pagid ka bakuna parte to ya sa yakading vaksya so subong nangin mahinalungo na ang publiko kag syempre ang pagpangduha-duha despite nga damo na ang nagpabakuna pero ti hindi mo gid inaiya madula pero kabay nga sa hatag man tudlo abi information dissemination sa aton mga opisyales maathagan ang tanan nga para ini sa aton safety agud nga
hindi to makagarantiya nga 100% hindi ka na matapakan sa COVID-19. Pero ang bulig sini sa aton, if ever gid man matapikan ka, pero ang imo ya nga batsagon nga sintomas is mild lamang or sometimes wala pa. Anang ginbase ko lang na sa report man from atong nag-positive nga OFW bala. If ma-remember ninyo nga gin-share ko man diri sa program nga isa ka OFW pa from UAE nga ginbakunahan na siya for COVID-19 vaccine. Pagpuli ya di nakatiner sa quarantine facility as isa sa mandate sa nga aton ya national government nag-positive sa COVID, pero wala siya yasang maging batsyag. So, hopefully, kung if ever gid man may mga amuna nga mahitabo, mangin na pareho lang sa nasambit yang nga persona. Agud nga ang publiko, hindi madula ang kumpiyansa, hindi magsaka-saka man ang portion to sa nga aton iyang sang publiko nga magpasugot nga magpabakuna batok iya sa COVID-19. So sige, inatanan ang aton man nga mga bantayan mga latest update angot sa sinaiyan nga mga report. Agud syempre duga nga awareness sa aton kag para mangin para may idea man kita kung ano gid bala ang purpose sa sining COVID-19 or COVID-19 na vaccine. So sige, 1:48 na kita. Sa akon nga pagbalik, standby sa aton mga ka-action kay maga-share ako sa aton iya nga FYI. Medyo may pagkaano ni saman para ini sa mga partner. Inakaron ibalikan ko lang So standby lang kamo dira sa aton mga ka-action. Ang aton nga FYI, ano ang himuon kung madakpan ang partner nga may upod nga iban? So, muna sa karon ng aton nga pag-istoryahan. Apang antes, yari anay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran
para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor. Hello sa aton mga ka-action nga naga-monitor via Facebook Live kay Ma'am Jean Oy Cesar, kay Miss Atia Kim Iriman, dira sa Banwasang Morsha, kay Ma'am Homa Lumena, nga naga-monitor man sa subong ingatinion, kay Reggie Gabales, good afternoon, Indayan watching here, live from Mansilingan, while nagahilay-hilay ko, no, aba. Sige, salamat, good sir. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon and keep safe. Kay Sir Alex Montesa, nga naga-monitor, mapaang at syempo ko, no. Sige, salamat, gid. Kay Ma'am Jean Hisulgon, na mayong hapon. Kay Sir Christopher Mendez Aquino, nga naga-monitor man. Thank you so much, good sir. Kay El Cas S, good afternoon. Pag-greet ko tita gidya. Sa mga taga Payabon sa Banwasang Hinubaan sa Family Estocado. Thank you so much. Sa kay Mierna Rondobio, mayong hapon man. Kay Sir Alex Fuentes, mayong hapon. Okay, sa kay Sir Guillermo Clarito, dira nga naga-monitor, kay Tatay Fred Madreda sa Mabini Coral. Madam, gid nga salawat. Ma'am Carol Montoya, mayong hapon. Tamyaw niya na kuno ng classmate niya, si Sister Veronica Hamilis sang La Consolacion College sa Camarines Sur. Ang duwa pagid kautod nga si Jose kag Joy Hamilis sa nga DepEd. Salamat. Kay Mark Ibanez Castellano, good afternoon, Indayan. Nagapamati gid ang lola sa inyo na si Lola Enriquita Valle Ibanez, taga La Carlota City. Salamat. Sa kay Sir Robert Roma, kay Lida Orleda Zamora Yamagishi, mayong hapon, watching from Tokyo, Japan. Sige, salamat. Sa kay Sir Robert Roma, nga naga-monitor dira sa Banwasang Isabela. Kay Gina Rival Pilayo, mayong hapon. Greet niya lang kuno dayon iyang brother. Happy birthday dira sa imo Sir Edgar Pilayo, nga nagapamati subong sa Piazza Restaurant sa La Carlota City. Salamat kay Sir Erwin Gonzalez, nga nagapamati man. Kay Christopher Redfield, nga naga-monitor man. Si kay Sheila Alagos, mayong hapon. Antonio Beronio, mayong hapon from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Raymond Ligaspe Pinida, mayong hapon. Ginagreet niya lang kuno si Tito niya Edgar Pilayo kag Lola Erlinda de la Cruz kag sa tanan nga nagapamati sa La Carlota. Madamo gid nga salamat. Sige, thank you so much man. Okay. Si kay Amor Malayang, mayong hapon, nagapamati dira sa Hagimet, La Carlota. Sige, karon naman ha. And standby sa akon nga i-share sa karon sa pagbalik ko man sa program. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit 1:58 na kita kag pabalik diri sa aton programa. This is My Life. And this time, para na iya sa aton nga FYI portion. Ang aton nga tupiko sa subong iya nga hapon, ano bala ang dapat nga himuon? Mga eksperto niya ang nagambal ha, hindi ako. I-share ko lang sa inyo, agud nga mangin aware man kita bala if ever nga may matabo man ini sa aton, diba? Ano ang himuon kung madakpan ang partner nga may upod nga iban? O, syempre, nagpanguna gidari. Number 1, Action JM. Kung ang partner mo kuno, makita ni mo nga may kaupod nga iban, o may kaistorya nga iban, or may kaupod sa pagpangapi nga iban, dapat i-kontrolon ang kaugalingon. Kag kontrolon man, agud hindi ya makahimo sa mga tikang nga mahimo, resulta lamang sa kahuyanan. Hindi ka danay magdali-dali react. Pabay-i danay, patawhaya danay ang sitwasyon. If ever, man be, for example, isa ka sitwasyon na naglagaw ka iya sa mall. Nakitaan mo ang imong boyfriend or imo dira nga girlfriend nga may kaupod nga iban. Tapos naga-istoryahanay sila abit. Siyempre naga-istoryahanay sila. Hindi mo gid man agad-agad nga mabatian. Ara ka lang iya sa layo. So, ang isa dira ka mga panugyan sang eksperto, hindi ka agad-agad nga magpalapit o konsulungon mo dira sila. Ado ka immature man nga himuon, di ba? Act as a professional. Hindi ka agad-agad nga magdiretso didto kag sulungon, kundi magpakatawhay. Hindi magpensar sang negative agad-agad. Kaya hindi mo pa man mapiho tungod basi nga nag-atubangay ina sila or nag-istoryahanay sila tungod may something sila nga istoryahan about sa trabaho or another pagid nga mga issue. Pero kung may ara gid man sa nagapatunga abi sa ila, dapat ikaw ya mismo ang kumbaga magpawala lang danay. Kuno abi nga wala mo nakitaan. Ang isa pa gid diri mas maayo kuno nga pila danay ka adlaw
antes mo siya imunuhon. Agud iya nga kung mapamangkot mo na gid man siya, handa ka sa iya nga isabat sa imo. Diba? Kay ko na ara ka kuno sa time nga inabalang kainit, ang kainit sang ulo mo nga daw mang ano ka na gid, mang sulong ka na gid. Nagaresulta lang na sang kahuy-anan or kalainan sa imo nga bahin. Ginpakahuy-an mo na sila, ginpakahuy-an naman ang imo kaugalingon, ilabi pa kung ginhimo mo ang pagpanulong sa mga public places. So, it's a no-no gid sa aton iya nga mga naga-monitor dira subong na agad-agad mahimo ka dira sa mga agresibo bilang nga mga tikan nga maka-apekto man sa imo iya nga imahen syempre. Kag sa imo iya nga partner bisan tuod nga amo na mi nagluib gid man siya sa imo ibutang naton. Pero ikaw dapat magpakatawhay. Ang ikaduha, tingwaon sa inyo yang nga pag-istoryahanay, mahibaluan nimo kun ano ang matuod nga rason. Kun bala tuyo gid man niya nga bayaan ka na niya o mangita na sa sang iban ang nakitaan mo sa to ka area, amo tugali ang ibulos niya sa imo, o kun in love na siya sa iban, o kun may ara gid lang to sila iya sang istoryahan. So dapat may kahibalo ka kung ano gid ang matuod. Ay mabudlay na kun kay isa nga basta ka na lang mag-react, wala ka pa kabalo sang kabilugan nga istorya. Buwa sina kutso-kutso, di ba Action JM? Kag syempre, bilang isa ka partner, pamatian mo ang paathag sang imo iya nga kaupod ay or syempre sang imo nga partner, imo dala ka relasyon. Pwede nga kalimta na lang ang natabo. Labi na gid ko na-explain niya man sa imo sang insakto. I mean bala wala man sang sure siya sa self niya nga hindi siya guilty about sa scenario nga naaktuhan mo sila or nakitaan mo sila in public places. Kaya syempre dapat magpatawad. Ang ikatatlo, if halimbawa natabo na nga nag-istoryahan na ikaw mga duha, ang imo nga paghatag sing imo iya kapatawaran sa imo partner, dapat sincere man. Hindi na nga magpangayo sabi si mo sorry na kay amo ning natabo. Tapos ang bila, oo gani, okay na, sorry naman, nang baton ko na ang imo nga sorry. Basi lain-lain naman tong imo nga maupod baute. Diba Action JM? So kung dapat kung magpangayo siya sang sorry sa imo, kag naghatag ka man sang imo nga sorry sa iya, end na sang istorya. Hindi na pagsugpuni nga may basi pagid balahaw. Himuan na lang ang mga nagakaangay. Diba? Hindi na pagsugpuni kay para tapos na ang istorya. Kung na-explain niya man sa imo sang insakto, kung nakahimo gid man siya sang sala sa imo tungod wala siya abi naglisensya, kag nakitaan mo pa siya, at least gid explain niya sa imo, diba? Wala siya nagatago. Hindi na dara magpensar pa sang iban. Kumbaga ang pagsalig mo sa partner mo dapat magapabilin. Ang ikaapat, sa mga kung ang sitwasyon natabo gid man abi nga nagluib siya sa imo, dapat mahibaluan mo kung ano ang rason. Sala man ina or sa na may nakitaan man siya abing sala sa imo iya nga pamatasan or sitwasyon sa inyo iya nga relasyon or ang ginamin ko dalagan sa inyo iya nga relasyon, mas maayo nga mahibaluan mo. At least kung magbulagay gid man kamo, for example, makahibalo ka kung sa diin ka magpangayo sang sorry. Hindi na lamang yang
basta ka na lamang nga magpawala ko na after mo na balaan nga nagluib gali sa imo ang imo iya nga partner. Pag ang last, likawan ang pagpalaptas ang anuman dira iya nga chismis o anuman nga personal nga impormasyon angot iya sa natabo danay ka. Sa tion nga mag-break ka mo, for example. Kaya man basi ba na nag-break ka mo tuod pagka after a month magbalikay naman ka mo tapos pag-share mo tong mga personal nyo yung information, di ba? Kundi ang mga friends mo balon ka naman nga ay, doon man yung imo nga chika sa iya nagliga do, subong nagbalikanay naman ka mo. Di ba? So, mas maayo, ikaw na lang personal, kontrolon mo man ang self mo nga hindi ka panugid kung ano dira nga mga personal information. Kung nagtapos ng inyo yung love story, and na syempre, nga asugpunan mo pa, di ba? Di ba, Action Nams? Nagatangog si Action Nalmar sa akon. Okay. So, awayad to ang aton yung FYI sa subong nga hapon. Kabay nga makatag na bulig, labi sa mga mag-partners dira, magaguide bala sa inyo kung may aras ang away-away, ina sitwasyon lang man ang nagakatabo abi nga madakpan mo ang imo yang nga partner nga may kaupod nga iban. 2:08 na kita. Standby sa aton nga mga ka-action kay this time si Inday Ann magabasa na sang sulat nga ginpadala man diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubong, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig ang buhay ay ganyan. Okay, this time, para na sa pagbasa man sa sulat, nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma, ang aton subong nga letter sender, isa iya ka babayi, nga nagapatawag lamang sa kay Jovi. Kag ang sulat ni Jovi, nagasiling, Dear Tita Wilma, tawaga lamang ako sa kay Jovi, 42 anyos sa Himamaylan City. Isahano na lamang ako nga nagabuhi sa akon duha ka kabataan nga nagaedad na 10 kag 8 ka tuig, Tita We. Bangod temprano pa sang ginbayaan ako sang akon bana matapos nga gin-stroke. Tita, isa ko ka empleyado sa amon barangay kag naga-extra man sa pag-negosyo agod may kuhaan sang pang-adlaw-adlaw namon nga kinahanglanon sang akon kabataan. Isa ka best sina, ara gid ako sa CR sang magbatsyag ako sang kasakit sa akon kilid. Kag halos hindi ako makagiho, tita. Nagpa-check up ako kag gin-diagnose nga may problema ako sa kidney. Subong man gin-rekomendar sa akon nga hindi magapasobra sa pagpangabudlay, Tita We. Gustuhon ko man ini, tita, pero wala ako sang choice.
Ano bala ang pwede ko nga himuon? Bangod syempre, may kabataan pa ako nga kinahanglan buhion. Salamat gid Tita We sa pagbasa sa akong sulat. Ang tagpadala, Jovi. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:11 na kita. Salamat sa imo Ma'am Jovi sa pagpadala sa imo nga sulat diri sa program This Is My Life. Kaga sa aton nga mga ka-aksyon na sa karon sa akon nga pagbalik man, akon ipagabasahon ang mahatag man nga advice ni Tita Wilma. Kag syempre sa mahatag man nga dugang pagid nga mga advice man nga i-message diri sa karon sa aton iya nga mga texter as well as naga-monitor man via Facebook Live. So standby dira sa aton nga mga ka-aksyon. Apang antes, yari anay. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saysay ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ni nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Combrodsoc's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radyo Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radyo Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sagsag ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Okay, pabalik diri sa aton programa. This is my life, and this time yun naman sa pagbasa sa advice nga mahatag ni Tita Wilma sa imo, Ma'am Jovi, nga naga-monitor diri sa area sang Himamaylan City. Mayong hapon sa imo, Jovi, kag salamat sa sulat nga imo ginpadala sa This is my life. Ang problema nimo nga nagdaliwan na ang imo bana, kag ikaw na lang ang nagabuhi sang duha nimo kakabataan, kag naga-extra ka sa nga trabaho para mahimo nimo ini. Ang problema tungod kay may balatian ka sa kidney, kay ginhambalan ka sang doktor nga hindi gid magpatama sa pagpangabudlay. Una siguro, Jovi, kabay pa nga hindi pa malala inang imo ginabatsyag sa imo nga kidney, kag may ngagaw pa nga mabulong kag mag-ayo. Siguro sa karon inaanay ang imo dapat hatagan pagtamod ang pagpabulong sa imo ginabatsyag nga balatian. Kung gin-advise sa imo doktor nga hindi ka gid magpangabulay, sunda lang ang advice ng doktor para hindi na maglala ang imo nga balatian. Kung gina problema mo ang palangitan-an para mabuhi ang imo kabataan, dapat gid siguro mangita ka sa iban nga paagi para maka-extra income ka man. Damo man nga paagi para dira. Pili alamang ang hindi ka kinahanglan nga mag-super pangabudlay gid bala. Kay mas makapalain pa ina sa sitwasyon kung piliton mo gid. Basi kung maglala pa ang imo ginabatsyag, kag mas dako ang tugahon sina nga problema. Ipabalo lang sa imo pamilya, pati na sa imo kabataan, ang imo sitwasyon para
bisan paano, basi makabulig man sila sa imo. Suliton ko lang, hindi pag ibaliwala ang imo yung nga ginabatsyag nga balatian. Samtang nagapangita ka dira sang duga nga palangitanan, hindi mo gid pagpabayan ang imo lawas para hindi na maglala pa ang problema nga imo ginaatupan. Sige, salamat gid kag Ma'am Jovi amo yan to ang advice man nga mahatag sa imo ni Tita Wilma. Ang mga ka-action naton via Facebook Live, nagpadala man sa ila yang mahatag nga advice. Si Raymond Legaspe Pinida, ang masiling ko lang sa nagpadala nga si Jovi, sundon mo lang ang ginabawal sa imo kay may kabataan kapangadaan. Pangamuyo lang sa Diyos, nga hindi kaniya pagbabayan kag magpangayo lang sang bulig. Sa kay Pedrenia Ironman naman, mahambal ko lang ang imo paghimuon amo ang pagpalapit sa Ginoo. Kag hugot nga pagtuo kag magpangayo kagid sa nga bulig sa Ginoo kay hindi yagi ka na pagpabayan ang tanan itugyan mo sa Ginoo kag unahon mo gid sa kada adlaw nga tanan na Jovi. Sige, salamat. Sa kay Ma'am Ramona Legaspi Marinay, ang mahambal ko lang sa nagpadala, sige lang bato lang ko no. Amuman ko na gani subong Miss Jovi. Wala naman ko bana, laon naman ko. Ako naman gani nanay tatay sa pamilya ko. Pagkabakod lang, hindi mawadaan pag-asa, magpangamuyo lang sa Ginoo. Ay salamat gidra sa imo Ma'am Ramona Legaspi Marinay. Actually nag-message this is akon privately. But anyway, basahon ko lang nakaroon ng imong sulat message Mama. Thank you so much kid. Sa kay April Joy Buenaflor Gaston, good afternoon action an. Ang mahambal ko lang sa letter sender, pakabakod lang kag always gid pray kay nothing is impossible with God. God bless to her. Thank you so much Ma'am April Joy. April Joy Buenaflor Gaston. Sige. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:28 na kita. And thank you so much gid sa mga ka-action naton. Okay. Sa kay Ma'am Ramona Legaspe Marinay, kay mapadala siya ng isang sulat. Ma'am, pwede gid pwede mo lang 3 PM sa ako ng imo yang sulat kay basahon gid ina ni Indayan. Okay? Kag salamat in advance. Kag saliwan sa mga ka-action naton nga nagpadala sa ila nga mga advice. Thank you so much. Diri naman kita sa may sa aton text hotline, pwede kahalin kay 8273 kay Jovi, pwede ka man guro makapangayo bulig sa mga paryente. Pwede man sa aton government may ara na nga nagapangbulig nga mapabulong ang mga pigado. Uy, thank you so much gidra sa imo 8273. Sige. Karon na ng greetings ha. Kay 0956, nagtawag, hindi lang. Gakautod ang akon man yung ginabasa. Sa kay 0956, Day Jovi, may solusyon pa na ang imo problema, Day. Pakonsulta lang, nakapakonsulta na siya actually. Kag sundon ang advice ng doktor, kag updan gid sang pagpangamuyo. Haling ina kay Ma'am Rosalia, sa diin man, utod iya nga message. But anyway, thank you so much gid sa pagpadala sang inyo yang mga mensahe sa subong nga hapon. Okay? Ang ma-advise ko lang, pangamuyo lang siya. Gani man. Sige. Salamat nila si mo Christopher Redfield. So kaya, sa liwat kay Ma'am Ramona Legaspe, thank you so much. Na-confirm ko na ang imo yung ginpadala diri nga message. Kag nabasa ko naman. Salamat, Ged. Okay, alas 2:30 na kita. And this time, yun naman sa pagbasa naton sa first part sa aton nga horoscope of the day. Sa subong man nga adlaw sa Miyerkules, Pebrero 24, 2021. Ang aton nga horoscope sa karon, unahon naton ang para sa mga
Pisces. Pebrero 19 tubtob Marso 20. Kung ginausoy mo sa karon ang kadalagan sa mga proyekto nga imo ginumpisahan na. Hindi mag-untat sa imo nga pagtinguha. Kag syempre dapat mangin honest ka lang, Pisces. Hatagan man dira sa nga atensyon ang pa-cute gid ya. Nagkapangayo dira sang jutay nga bulig nga imo nga himata. Sa mga Pisces, lucky numbers 43, 26, 59, 13, and 35. Scarlet red is your lucky color. Kag para naman sa mga Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. Ang pag-appreciate mo sa imo dira isig katawo, ang mangin alagyan para iya nga kumbaga sa Tagalog pa maakit. Ang imo dira nga manami nga pangabuhi. Apang, hindi pagabusuhan dira ang imoy kayong lawas. Okay lang na tuod nga magtrabaho ka, pero mas maayo concern ka man sa imo nga ikaayong lawas. Sa mga Aries, lucky numbers at 23, 36, 59, 15, and 45. Lilac violet is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, Abril 20 tubtob Mayo 20. Hindi dira pagpatulan ang mga nagginahungod-hungod gidablakon ka isa nga maghingabot sa imo, mag-focus sa imo nga trabaho. Bangod may ara iya sa karon sa nga kaayuhan para sa imo sa nga pagtinguha, pag-focus sa imo nga obligasyon. Kag syempre, basi pa lang ya. Makit-an dira ang imo nga pagtinguha sang imo nga boss. Okay, sa mga Taurus, lucky numbers 33, 46, 57, 12, and 22. Jade green is your lucky color. Kag para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Satisfied ka sa karon, Gemini, kung ano ang may ara ka. At mas maayo naman nga mapaayo pagid ang imo dira nga mga natun-an. Mas maayo nga mag-research ka pagid sa imo nga mga ihibalo agod nga mas madamo ka sang idea nga mahibaluan. I-push mo i-push mo yan para sa ekonomiya. Okay, para sa mga Gemini, lucky numbers 43, 36, 29, 15, and 55. Parrot orange is your lucky color. Kag para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Tanan nga sa pagpati mo sala, ina ang tuhay gali sa imo nga pagpati. Bangod, mahimo nga mangin halinan ina. Or ang ina nga sitwasyon, mag-ugyon sa imo sa palaabuton. Meaning, lantaw mo lang na do kasala sa imo nga desisyon. Kaya gali ang ina nga desisyon in the long run, may positive nga resulta sa imo. Hindi lamang mambal ka na dayon na ay kabudlay man sini nga sitwasyon man. O do wala ka na dayon maganahan, dapat hindi madulaan sang paglaom. Sa mga Cancer, lucky numbers 23, 36, 49, 11, and 55. Cinnamon brown is your lucky color. Kag sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Kung may mga guba ka na darablang nga mga gamit, i-check na kung pwede pa mapakaayo. Pero kung hindi nagit, magbakal na lamang. Hindi tanay magkuripot dara sa mo kaugalingon, ha? Labi na kung mga importante, ina nga mga bagay, kag tapos safety man para sa imo, in case nga inablang gamiton mo siya, despite nga guba na, mas maayo nga ilisa na lang. Sa mga Leo, lucky numbers 43, 26, 59, 13, and 35. Sapphire blue is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 12:36 na kita.
Sa akong nga pagbalik, dugang pagid naton nga mga horoscope sa siniyan nga tinion. Apang antes, yari anay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Mga ka-aksyon nga naga-monitor via Facebook Live kay April Joy Buenaflor Gaston. Hello, Energy Fans Club. Keep safe lang, guys, always. Thank you so much. Okay, sa mga babaw pa kagina, wala ko rin nabasahan. Sa kay Marie Antoneta Piliado, mayong hapon. Sa naga-monitor dira sila sa Mayla Carlota. Ginagreet niya lang si Dudoy kag Arlie Piliado. Dahil lang ka tunog siya. Okay. Sa kay Martin Aliling, mayong hapon. Kay Pedrinia Ironman, thank you so much. Nagapamati gid sa kuno. Salamat. Kay Ma'am Cathy Ver, mayong hapon. Okay, sige. Sa kay Ma'am Ann Bella, mayong hapon. A blessed Wednesday. Keep safe always and God bless us all. Okay, thank you so much kids sa inyo yung pag-monitor. Kag syempre sa tanan niya members sang Action Energy Fans Club gali. Sa Energy Fans Club, sa ila dira nga president sa kay Dennis Tibor Roma nga naga-monitor dira sa Banwa sang San Enrique kag sa ila man nga Vice President sa kay Regentan Villalon manghod mayong hapon dira sa imo. Dira naman sa Banwa sang Manapla kag sa may kay Anthony Jones sa Villa Ceblano dira sa Banwa sang Kawayan nga naga-monitor man sa tanan nga program sang Action Radio Bacolod. Kag syempre kay Pare Jonathan Bia kag kay Ma'am Mary Joy Puentebella nga naga-monitor man sa Action Radio. Kag syempre kay Ma'am Yvonne Boycher, kay Ma'am Vanessa Mayo mayong hapon, kay Sir Michael Season Silupagid. Kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, kay Ma'am Rose Guevara, mayong hapon and halong kamo always, keep safe and God bless. Sa dinami-danong usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas.
At ika-4, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ika-4, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga
Alas 2:47 na kita kag pabalik diri sa aton programa. This is my life. And this time para sa mga nabilin pa naton nga horoscope of the day sa subong man nga adlaw. Sugpo na naton para sa mga Virgo, Agosto 23 tubtob Setyembre 23. Ang mga ginapensar mo dira karon Virgo, kumbaga ang nasiling na bala nga dapat ihimuon mo or buhaton mo agud iya nga makitaan mo ang resulta, hindi ka lang asta sa pensa. Kag syempre Virgo, mangin honest ka man sa imo iya kaugalingon kag sa imo dira isig ka tawo. Kun palangga mo ang isa ka tawo, paninduki. Sa mga Virgo, lucky numbers 53, 26, 49, 13, and 33. Pearl white is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23, makitaan mo sa karon ang kamatuoran Libra nga hindi tanan magaugyon sa imo. Magpaninguha kag mangin masinop, kumbaga magtipon ka dira sang imo nga kwarta, hindi ka lang basta nga gasto. Kay man kung ikaw yung mismo may ara sang kaugalingon nga kwarta, at least in time nga may emergency abi, wala man naton ginapangayo, may ara ka sang kuuton or may ara ka sang kuhaan. Sa mga Libra, lucky numbers 33, 46, 29, 15, and 52. Crimson red is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktobre 23, tubtob Nobyembre 22, handa ka nga dapat i-accept mo ang imo yang nga kung sino ikaw. Deserve mo man Scorpio ang kaayuhan sa imo yang nga kabuhi. Okay, una kuno dapat palanggaon ang kaugalingon antes ang tanan. Kag dapat ikaw mismo maging proud ka sa imo yang kaugalingon. Makitaan lang na sang tawo yang ti madayaw man sila sa imo kag syempre makabig ka bala nga ihemplo man para sa iya. Para sa mga Scorpio, lucky numbers 23, 36, 49, 51, and 12. Shocking pink is your lucky color. Kag para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21. Satisfied ka sa imo dira nga mga na-eksperyensyahan na Sagittarius. Pero ang goal na mag-angat ka dira sa kabuhi, hindi lamang pagpabayaan. Dapat magpaninguha ka man Sagittarius. Iara sa imo mga kamot kung paano mo padalaganon ang imo nga kabuhi. Kung paano mo idiyahan nga malampuwasan mo ang anuman nga mga challenges nga imo dira nga maatuban. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 53, 36, 29, 15, and 43. Cobalt blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22 tubtob Enero 19, mangin masadya ka, mangin malipayon ka Capricorn, anuman dira ang mga posible nga matabo. Ay syempre realidad inaasang nga kabuhi. Padayon lang sa pagpaninguha, ay kung naghatinguha kuno ti may ara kagid sang resulta nga makuha. Sa mga Capricorn, lucky numbers 33, 26, 49, 15, and 51. Dollar green is your lucky color. Kag para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18, pareho sang iban, may handom ka man. Syempre, tanan kita may handom, agud iya nga lambot man naton ang manami iya nga pagpangabuhi. Pero dapat, syempre, of di inaasang pagpangamuyo kag pagtinguha. Sa imo dira Aquarius, tayo yun sa karon.
ang mga blessings nga mag-aabot sa imo. Siyempre, gamay man inakuukon dako, magpasalamat. Sa mga Aquarius, lucky numbers 53, 26, 39, 42, and 13. Marigold yellow is your lucky color. Kagamo yan to ang aton nga horoscope of the day, aton kapalaran for today. Sa subong man nga adlaw sa karon sang Miyerkules, Pebrero 24, 2021. Sa kay Ma'am Ace Diaz, mayong hapon, naga-monitor siya kuno kag ginapa-shoutout niya si Mama Cecilia Diaz, kag si Papa niya Buboy Hison, kag sa ilang tupad balay, si to Alex Fahalongo sang Saint Street Dapdap, Barangay Lantad, Silay City. Thank you so much, Gil. Okay, sa subong nga tinion, off din ninyo ako para sa aton nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:56 na kita. O isa kay Ma'am Virgie Alpinda, mayong hapon dira. Sa kay Sir Eddie Laus, mayong hapon man. Kag kay Ma'am Marjorie Empress, nga naga-monitor man. Kag si Wilma Inocencio Cabarles, dira sa Banwa Yasang Isabela. Thank you so much again sa inyong pagpadala sa inyo nga mga mensahe and greetings sa subong hapon. Okay, this time para sa aton nga 3 o'clock prayer.
You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. I can't say goodbye to you. No matter how I try, you're such a part of me. Without you, Kag para anay sa aton nga Bible verse of the day. Gikan sa Exodus chapter 15 verse 6. Your right hand, O Lord, was majestic in power. Your right hand, O Lord, shattered the enemy. Sa ngalan sa nga regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton. Ini naman ang inyong alagad, ini si Indayan, nga nagapasalamat sa tanan nga nagaupod sa subong nga edisyon sa programa This is My Life. Subong man nga adlaw sa Miyerkules, Pebrero 24, tuig 2021. Sa niwat, madamo gid nga salamat. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung anuman ang ginhambal. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!